Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Provincial Veterinary Office ginpasiguro ang sufisyente nga supply sang itlog sa probinsya. 300 milyones pesos nga balor sa proyekto nga underground cabling ginkakasalistahan sa mga proyekto sa Bacolod. Sa balita nasyonal, 1 milyon ka pesos nga cash gift ginaduso para sa mga Pinoy nga makalambot sa 101 anyos ang edad. Pagkompeskar sa Bureau of Customs sa Sibuyas nga pasalubong sa mga crew members sang PAL ginpagkamalaot sa mga senador. Sa balita international, 47 anyos nga babae ginaresto matapos gintago ang bangkay sa Iloy nga napatay 2 ka tuig na nakaligad sa South Korea. Sa balita sa sports, LeBron James, ikaduha nga NBA player nga may masobra na 38,000 ka career points. Sa balita entertainment, kaupod ni Vong Navarro sa noontime show, emosyonal siya pagbalik sa trabaho. Samtang sa balita espesyal, mga tradisyon sa Chinese New Year. Mayong aga Bacolod, mayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Enero 17, 2023. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Sa detalye sa aton mga balita lokal. Ginpasiguro sa Provincial Veterinary Office nga supisyente ang supply sang itlog sa Negros Occidental apang may gamay nga pagsaka sa presyo tungod sang domino effect sang inflation. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahag ni Acting Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana nga nagalambot ang produksyon sang itlog sa 101.2 milyones kada adlaw kag may nagasulod pa nga supply gikan sa Bantayan, Cebu. Suno kay Limana, ang rason sa pagsaka sa presyo sang itlog ang mga pagmahalman sang inputs kaangay sang feeds, supplements kag labor. Sa pinakauli nga monitoring sang PVO, ang presyo sang itlog yara sa size 25 tutob 7 pesos para sa small, 7 pesos tutob 8 pesos para sa medium, 8.50 tutob 9 pesos para sa large, kag 9.25 tutob 10 pesos para sa extra large. Ginako naman ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga magamay lamang nga bagay ang pwede nga mahimos ng gobyerno probensyal sa problema may kang tanan sa pagmahal sa presyo ng itlog kag sibuyas Bombay nga pula. Suno kay Lacson, makabig ini nga isa ka national phenomenon nga nagaapekto sa presyo sa madamo nga produkto pang agrikultura. Nagapati ang gobernador nga madamo sang supply sang itlog sa Pilipinas, apang problema lamang kung paano mapahaganhagan ang pagsaka sang presyo. Nagalaom si Lacson nga paagi sa Department of Agriculture mahatagan ini sang solusyon. Sa price monitoring data sa DA, nagapakita nga presyo sang itlog ang yara sa 7.9 pesos kada bilog. Ang kunang isa halin sa anay 6 pesos nagligad nga tuig. Sa bahin sa sibuyas Bombay, ang price monitoring sa DA tubtob Enero 10, 2023. Ang red kag white onions na nagabili sang 420 tubtob 600 pesos kada kilo, nga mas mataas sa suggested retail price nga 250 pesos kada kilo sang DTI. Well, of course, we're also hoping that through the Department of Agriculture, a solution will happen. Right now, the focus is on onions, and I think it is going down, the price, but I think we can expect other products like eggs right now is going up. Si Governor Bong Lacson. Samtang ginkakas naman ang 300 milyones pesos nga balor sang proyekto nga underground cabling sa syudad sa Bacolod sa listahan sa mga proyekto nga punduhan kung tani sa plano nga i-loan sang syudad. Madumduman unang nagsumeter sang 5 bilyones pesos nga loan application sa syudad sa Department of Finance, Bureau of Local Government Finance, apang 4.5 bilyones pesos lamang ang ginaprubahan. Ginpahag ni Councilor Jude Tadeo Saison, Chair sa Committee on Finance and Appropriation, ginlaki pa sang DOF sa loan ceiling sa syudad, ang ginutang sang LGU sa PNB sa pagpatukod sang Bacolod City Government Center, bisan nga ini ang nabayaran na sang October 2025.
Bangod sini ginpahag ni Saison akong 2022. Bangod sini ginpahag ni Saison nga ginkakasalistahan ang proyekto nga underground wiring nga balor 300 milyones pesos, lagi man ang drainage project balor 100 milyones pesos kay iban pa nga proyekto. Apang inklaro ni Saison nga may iban nga pondo ang gidawlat ang syudad para sa sini nga mga proyekto kaangay sa drainage project halin sa gobyerno nasyonal. Sa karon, nagahulat ang LGU sang approval sang 4.5 bilyones pesos nga loan application para makanegosyar na sa mga financial institution kung diin ang nagatanyag sa pinakamanubo nga rates, may maayo nga terms and conditions kag grace period. Why naton gin-include ang underground wiring? Gin-out to anay kay I think may funding man nga lain sina underground wiring kag may 300 million. Nag-reduce man ta sa drainage kay may masulod kita nga from national government. Si Councilor Jude Tadeos Saison. Ginaduso naman ni Bacolod Councilor Renisito Novero ang ordinansa nga nagahatag sa ngalan sa madalanon sa syudad lakip man ang traffic signages ordinansa. Sunod kay Novero nagakaangay lamang nga mabutangan sa ngalan ang dalan para mahapos nga matultulan kag bulig man sa mga taxi drivers, travelers kag commuters. Sa idalom sang proposed ordinance, mayara sang pagatukuron nga street naming and traffic signage task force nga manguna sa pagplano kag pagpatuman sang ordinansa. Ginaduso ni Novero nga ang pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office na magaserve nga chairperson sa task force samtang nga vice chairperson and city engineer kag may pila ka mga miyembro. Magapain ang syudad sang 5 milyones pesos sa pagpatuman sa sini nga ordinansa. Lunes ang aga sang nakapatigay na si Novero sang public hearing angot man sa nasambit nga proposal. Sa mga duga man naton nga mga balita lokal, nagpanugyan si Mayor Albi Benitez sa IPM CDC nga dapat mahakot ang tanan nga basura sa syudad sang Bacolod nga wala na sang may nagatawag para ipahanumdum kung diin magkolekta. Inagin pagwa ka statement sa alkalde matapos ang reklamo sa mapumuluyo sa wala mahakot nga basura. Base sa Facebook post ng alkalde, dapat mangin proactive kag likawan nga ang pumuluyo mismo pa ang magtawag sa ila atensyon. Para sa alkalde, dapat hindi matabo ang pagpadala sang litrato sa wala makolekta nga basura, i-post sa social media kag amo ang pagkolekta. Madumduman, tiyalikdan nga semana, mga dalagko lamang nga garbage trucks ang makalambot sa sanitary landfill sa barangay Filisa bangod sa overflow tuga sang pag-ulan. Mas sobra 1,000 naman ka mga magkahagugma ang nagsumite sa ila application sa mga kabrangayan para magpasakop sa You and Me mass wedding sa mabot nga Pebrero 14 sa Bacolod City Government Center. Target sang LGU nga makasal ang 2023 ka couples nga wala sang pagabayaran. Ginpahayag ni Attorney Hermilo Pauyon, Head sang Office of the Civil Register, tubto Enero 22, 2023 ang deadline sang application. Nalakip sa requirements sa mass wedding, base sa Article 34, ang magkahagugma nga naka-live-in sa masobra 5 katuig edad 23 anyos pasaka, pagsumeter sang birth certificate kag barangay clearance. Ang hindi kwalipikado sa requirements sa Article 34 ang dapat makapresentar sa Certificate of No Marriage kag birth certificate lakip man ang pagpaidalom sa seminar sa Popcom. Ang interesado sa mass wedding ang ginapanugyan nga magdangop sa ila barangay. Nga ining 1,000 more or less ka couples nag-submit na sang ilang mga data kag nag-fill up na sila sa mga barangay naton sang ilang mga daw a sort of an application form para mabalaan kung bala mag-signify na sila nga ma-participate sila sa aton mass wedding. Attorney Hermilo Pauyon ang head ng Office of the Civil Register. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nagaligid sa tak na ang alas 7. 1 milyon ka pesos nga cash gift ginaduso para sa mga Pinoy nga makalambot sa 101 anyos ang edad. Samtang pagkumpuskar sa Bureau of Customs sa sibuyas nga pasalubong sa mga crew members sang PAL, ginpakamalaot sang mga senador. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon nga nagapangap. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Good morning lahat mga ka-aksyon. Good morning Aksyon Eden. Yes. Preparado ka na? Oo eh. Saan no? Sa Maswede. Baka gani kagapo kaya mali ni Dale, mga 1,000 para nakaparegister. Kaya kinanlan 2023 kabilog. Ate. Tiyan ba ko kay Marnie, besh mangita na to kayo Oo nga, gawin na lang ka mo. Kaya ka libre lang man to mo. Para way bayad. Ano pag hinahakuan mo yung mga gasto ka pa. May pakik pa nagurusin nyo. Nang gano'n kagmay ng mga cake. True. Tapos samalang ko din si Marnie nga, pabusong ko na lang tayo kasi subong ko dako sa benepisyo. Sabad. Oo na. Nakasimple lang yun. Nga, gawin na lang ka mo ni Marley, kag ni Kwan. Sino paged? Sino pagid ang si Dale pagid? Si Dale. Oo nga, gawin mo sa Masweding kay para nga malambot ang target nga 200. Pwede tatlo na lang kami. 2023. Natagkas lang kami, anay. Tapos Pending lang. Pending lang. Ang partner. Basta at least kasal na kami na to na among status. Grabe ba, no? Alam. Tanim yan muna eh. Sige. Good morning na direliwat sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share. Ikaw, Danay, kayo nagkalapanas din sa akin. Yes. Ari sa ako nung nagid. Alex Monteza, good morning. Jojo de los Santos, Saraman. Ma'am Ana Sinoro, Gyapon. Rizal Balsimo, good morning. Lalaine Grace Ibarra, good morning man. Teresita Batik-Batik Swala. Sa tanan ko nung naga-monitor sa ARB, good morning. Ma'am Elizabeth Gamala, good morning. Kuno keep safe everyone. May God bless and protect us all. Thank you. Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, may agaman. Kay Ma'am Vanessa Mayo, ara sa gihapon. Uy, padalaan ko to kuno bala ni Buddy mo Doc Mats ang winter boots. Snow boots? Snow boots tawag nan. Ipadala yan ako na kung snow para nga tingo. Dala na lang no? Dala lang ma'am nga kung padalaan ko sa nga kung body snow boots. Padala niya lang ko snow. Isulod lang sa snow. Okay. Isulod sa snow boots. Okay, dra ko muna ako nga gamitan. Para ma-experience mo, no? Experience na bla ko na lumaglakad sa snow nga gamit ng snow boots. Basta kung may snowmobile padala na lang. Grabe. Mapilo lang. Kita Mapilo lang. Action boy, pinangarap mo man or aragyapon sa pangarap mo nga maka-experience ka White Christmas. The white na nagkod sa ako. Wala. Aral asta lang ko sa kanta na ya. I'm dreaming. Ako na. Wala ka na ya. Okay, gusto ko ma-experience sa snow, action boy. Hindi ko daw na look forward yung muna. Mas gusto ko yapon nga Christmas yan ng mga pamilya daw mo lang. Okay na yan. Hindi pwede nga ang pamilya dalon to sa ano. Kundi pwede, malang pwede. Pero daw, why ko daw ginapangarap. Gano'n nga okay. White Christmas balayaw. Or... Nami kanina Christmas ato. Kaya namin lang sang chimkwa namin. Lang yung sang kwan niya. Sang ano bala, sang weather. Gusto ko ito makurog-kurog. Gusto mo gano'n tililindog ang imong dulunggan sang kurog? Hindi, gusto ko tililindog ang tanan ko nga buhok. Sang tagnaw? Oo, yes. Good morning man kay Chez Zamora. Alagad Kevin Henry, good morning. Dira sa inyo. Bago ka lang. Sa may hinubaan, may aga. Hambali Ma'am Georgia, kasal now, annulled later. Ay, hugot? Hindi lang tayo negative, ma'am. Hugot siya. May hugot. Sino na hugot, ma'am? Wala na kay kabudlay magpa-annul. Oo, kamahal. True. Nanglan Kalawig pa. Kalawig pa. Mahal pa. Hindi na lang M sa Aboso, morning dra sa imo. Yes, good morning. Si Miss Gia may hugot na iyo, guro.
Renz Martinez. Kag kay Renz Duran. Kay Renz Duran. Monitor si Renz Martinez dira sa Barangay Handumanan. Yes, good Si morning. Ating, aragapon si Ating. Ating! Nangagada sa imo May classes bong? Ara No? Di yun na, dalayan na lang na yan. Si Rochelle Evangelista, good morning kuno sa iyang mga paryente sa Gimaras. Uy. Evangelista kag Velches family sa Barangay Suklaran. Evelyn Ipumuseno, Mang Agaman. Standby na sa Balita National. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, ginaduso ni 1st District Davao City Representative Paulo Duterte kag makopdanan sini nga mamalida nga matagan sa 1 milyon ka pesos nga cash gift ang mga Pinoy nga makalambot sa 101 anyos ang edad. Si Duterte ang nagsumeter sa House Bill 499 upod sanday Benguet Representative Eric Go Yap, Aksyon Representative Edvic Yap kag Jeffrey Soriano kag 2nd District Quezon City Representative Ralph Tulfo nga nagamendar sa Centenarian Act o Republic Act 10868 nga nagasaad sang 100,000 pesos sa mga Pinoy nga makalambot sa edad nga 1 Sa statistics, ang mga Pinoy may average lifespan nga 69.3 katuig para mabuhi. Kag talagsa lang ang mga centenarians o kung nangyari na sa 1 katuig ang edad o kung pasaka o kung pila kadugang at tinion sa ilang kabuhi, binulan man o kung tinuig. Magluwas sa paghatag sa 1 milyon ka pesos nga cash aid sa mga Filipino nga maswerte nga makalambot sa 101 anyos sa tion nga mapabakod ng lahi. Matagan man sang 25,000 pesos ang tagsa ka Filipino nga makalambot sa edad nga 80, 85, 90 kag 95 anyos. Sa karon nakabaton na sang 1 kagatos o 100,000 pesos nga cash gift ang mga Filipino nga yara sa edad nga 1 kagatos katuig.
Nagtulak padulong sa Davos, Switzerland si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa pagtambong sa World Economic Forum 2023 sa diin tuyo sini nga makadala pa uli sa oportunidad kag investment sa pungsod. Si Marcos ang nagsakay sa eroplano halin sa Villamor Air Base sa Pasay City las 9 sang aga Lunes upod si First Lady Liza Araneta Marcos kag iya economic team. Sa departure speech sa presidente iya ginpahayag nga tuyo sini nga iduso ang kahandaan sang pungsod sa regional kag global expansion plans samtang nagabawi ang pungsod sa epekto sang pandemya. Magluwas ini nagapangita man ang presidente sang kabuling nga magasuporta sa ambitious plans sang administrasyon para makapatindog sang mas madamong infrastruktura kag siguruhon ang food kag energy security sa panahon sang WEF sa Davos. Gindepensahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang importasyon sang Bombay sa ibang nga pungsod kag ginpahayag nga wala sang opsyon ng gobyerno kundi mag-import sa tuyo nga malambot ang demand sa produkto sa Pilipinas. Sunod sa presidente tungod sa dako nga agwat o kung dako nga diferensya sa produksyon kag demand sang Bombay, imposible nga hindi mag-import tungod ginusar naman ang mga produkto nga naman nakuha sa smuggling apang ini nagapabilin nga kulang. Sa piyak sang isyu, ginpasiguro ni Marcos nga iya administrasyon nagapangita sang paagi agud mapasaka ang produksyon sang Bombay kay iban pa nga produkto sa tuyo nga hindi naliwat maka-import. Ginatagan man importansya sang presidente ang pagtibong sa produksyon sa mga lokal nga mangunguma sa tuyo nga hindi na magsalig sa importasyon. Ginpagkamalaot sa pila ka senador ang ginhimo nga pagkumpeskar sang Bureau of Customs sa onion pasalubong sa mga crew members ng Philippine Airlines. Ginpahayag ng Senators JV Ejercito kag Rafi Tulfo nga unacceptable ang ginhimo sa mga crew members ng PAL nga nagdala sang Bombay bilang pasalubong sa ila pamilya apang mga big time smugglers nagapabilin nga hilway sa ila buluhaton. Palayag pas ng duha ka senador nga dapat ginprioridad ang big time smugglers kag hindi ang pipila lamang nga ang tuyo man mo ang ikonsumo sa ilatag sa kapanimalaya. Una dirigin pahayag sa BOC nga naglabot sa 11 kilos kasi West Bombay ang ilan na kompeskar gikan sa mga crew members ng PAL halin sa Riyadh, Saudi Arabia. Kag karon ngin pasakaan ang mga inisang kaso nga paglapas ng Customs Modernization and Tariff Act kag Planned Quarantine Decree of 1978. Sa duwa pa natin nga balita nasyonal, bukas naman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga makiistorya sa kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Apang ginklaro nga wala sang poder ang Pilipinas nga suportahan ang 10-point peace plan sang Ukraine nga nagapanawagan sang full withdrawal sang tropa sang Russia sa Ukraine kag pagkondenar sa pag-takeover sang Russia sa nasamit nga pungsod. Sunod kay Marcos, ginasuportahan sa Pilipinas anuman nga pagtinguha para sa kalinong apang ginasuwestyon sa nga ipaagi sa mataway nga pag-istoryanay sang duha ka nasyon. Sa piyak nga bayan, gitbag ni Marcos nga nakibot ini sa statement sang Ukrainian ambassador nga nag-aligar nga wala sang sabat ang presidente sa ila komunikasyon kadungan sa pagklaro nga makapila na sila kabeses naka-istoryahanay. Ginalantaw sang Armed Forces of the Philippines nga magaresulta sang maayong koordinasyon ng appointments ng duha ka anay opisyal sang militar sa Department of National Defense kag National Security Council. Nagapati si AFP spokesperson Colonel Midel Aguilar nga dako ang mabulig sa mga anay opisyal sa militar tungod ginadala sa maini ang mentalidad sa isa ka soldado nga nakatutok sa pagtapos ng misyon. Ginatumo ni Aguilar ang mga anay chiefs of staff nga sanday Carlito Galvez Jr. kag Eduardo Anyo nga damag lamang ginapoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang Defense Secretary kag National Security Advisor. Ginpahayag naman sa grupo sa mga bakers nga nagsaka ng presyo sang pila ka tinapay tungod sa pagmahal sang mga ingrediente pareho sang kalamay kag itlog. Sunod kay Asosasyon ng Panaderong Pilipino President Chito Chavez nga partikular nga nagmahal ang presyo sa mga cakes kag pastries pareho sang ensaymada kag mamon. Dugang ni Chavez, hindi pwedeng buhinan ang mga manog tinapayo kon bakers ang paggamit sang kalamay kag itlog tungod ini amo ang mga nagapangunang ingrediente sa mga produkto. Patag pa ni Chavez, hindi man pwedeng buhinan tungod ang itlog ang softener nga nagapalumok kag nagapaalsa sang cake. Ang kalamay kun updan sang itlog nag-aalsa ang cake sa karon
Sa karon wala pa mapiktuhan ang presyo sang pandesal apang posible man nga magsaka ini kung magsaka man ang presyo sang mga nagapanguna nga mga ingrediente. Gindepensahan sang Commission on Human Rights ang ila bagong ginapoint nga mga opisyal batok sa mga kritiko kag nagkwestiyon sa ila track record. Dala pa siguro sa publiko nga committed sila para itibong ang human rights kay institution independence. Sa statement, ginpahag sa CHR nga kumpiyansa ini sa kapasidad sa mga commissioners kag chairpersons sa piyak nga sila ang presidential appointees. Suno pa sa komisyon, 4 na kabulan ang nagligad halin sa ginapoint ang mga bagong opisyal sa CHR. Nagligad nga Setyembre 2022 ang ginhingadlan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., si Anay Assistant Quezon City Prosecutor Richard Paat Palpaklato bilang CHR Chairperson, samtang si Anay Office of the Ombudsman Prosecutor Beda Epres ang ginhingadlan bilang miyembro sang NBank Committee. Aksyon Radio the Philippine Standard Time, las 7:24. Ang ato nga pangunang balita international, balita sa negosyo, balita showbiz, kag balita sa sports, sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon nga may mga allergic reactions. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kag dala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Aragyapon of course, si Ma'am Vanessa Mayo. Hello Ma'am Van, kag Doc Matt. Kaya Salama Barnacha, sawadi ka bakalad. Every gising is a blessing. Sakto ginaya. Happy Tuesday. Leonie Bangelas Lamzon, good morning man. Kay Evelyn na Pumuseno, may aga, Rochelle Evangelista, dira sa Gimara sa gihapon. MJ Season, good morning, happy listening sa all ARB Energy Fans Club. Thank you from Chatu Elise, Paranaque. Maria Luisa Gawan, kaya... May problema ni saya. Sige, pakaranatan ni si Mama. May problema ni saya. Ma'am Veronica Santillan Manukan, good morning. Kay Ma'am Josefina Locsin Generato, good morning. Greet niya lang kuno si sila ni Feli Lisa Neresa Ruiz Elare. Also, taga Barangay 7, Bacolod. Kay Nancy Teresita kag Viola, dira sa 14th Street. Nga, wala nag-absent pamati sa Aksyon Radio. Thank you so much. Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Renz Martinez, monitor lang sa Transistor Radio, may work na ko, bye. Okay Bye. Jane Nabarte, good morning. Ay, bye Sir Halong. See you later. See you later. Hear us later. Kaya ka monitor sa Transistor Radio. Jane Nabarte, sa Valladolid, good morning. Martin Aliling, Araman. Kag Jo Marie Macariola Estelioso, good morning. Greet nila kuno pod kape subong aga number 1 kagawad sa Zone 8 Talisay, Ayan Glaraga. Good morning. Si April Buenaflor Gaston,
Good morning man. Renato Sapio. Good morning man. Kung anong kinanglan sang pipila kag pila kay permi kong lutin. Kung anong kinalain sang pipila kag sila. Pipila kag pila. Actually, Depende sa sentence. hindi Paano gani? Actually do sa ako niya do ginimo-imo nyo lang pipila nga word mo. Pipila. Kay wala na iya sang word nga pipila mo. Namos na gablang nga pipila sa mga ako nga may pipila. Dugin laglag mo pa kami explain na lang na bala. Do kami may si Bangdan may. Tapi siya mati, ano tuway ng pipila. Naman. Kag sa aton nga mga ka-aksyon bala, Hoy pang, to kalala na lang sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gan. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Sa detalye na sa Balita International, ginaresto ang isa ka 47 anyos nga babae matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa Incheon, Korea. Base sa report, inibangod na paslawan nga i-report nga napatay na ang iya sini nga iloy. Kagyara lang sa gihapon ang bangkay sini sa ila balay sa sulod na sang 2 ka tuig para makuha ang social security benefits sa iya iloy kada bulan. Mga tubang na samit nga persona sang concealing and possessing corpse nga isa ka krimen sa South Korea nga may penalidad nga pagkapriso sang 7 ka tuig. Natukiban ini matapos nakita ang records sa iya iloy nga padayon nagakuha sa benepisyo apang wala sang medical records. Ang ginaakusar ang nagabaton sang 600,000 won kada bulan ukod sa sulod sang 2 ka tuig kag 4 ka bulan na naglambot na sa 17 million won o kung $13,700 ang iya nabaton nga pensyon. Sa negosyo naman, paabuton sa mga nagabiyahe ang mas barato nga plane ticket sa masunod nga semana matapos ginpanumuan sa Civil Aeronautics Board ang fuel surcharges para sa Pebrero tuig 2023. Ang level 6 nga fuel surcharge ang nagabusilingon nga ang pasahero nga magbakal sang ticket para sa bulan sang Pebrero ay ga-charge lang sang fuel surcharge nga 610 pesos kag 37 centimos para sa international flights padulong Taiwan, Hong Kong, Vietnam, Cambodia, Brunei o kung 4,538 pesos kag 40 centimos sa mga destinasyon nga may kalayoon nga 14,000 ka kilometros gikan sa Pilipinas. Para naman sa domestic flights, ang pasahero ang magabayad lang sa fuel surcharges nga 185 tubtub sa 165 pesos depende sa distansya.
Suno sa cab, nagnubo ang fuel surcharge, bangod ginbuhinan man ang jet fuel prices. Sa karon ng jet fuel ang nagabalor sang 38.92 pesos kada litro, nga ginakabig nga level 6 matrix para sa passenger kag cargo fuel surcharge. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 16 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 24 centimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 2 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, nagbalik na ang aktor kag TV host nga si Vong Navarro sa It's Showtime, Aksyon Boy. Matapos nga tinaka-bail na to siya sa ginapakatuban siniga kaso, gipasaka batok sa iya ni Denise Cornejo. Isa sa nagtatak sa mga viewers, among naghibiid Aksyon Boy, si Karil bala? Bata ni siya wala? Karil Padilla. Kaya naghibiid siya kay una. Nahibi siya kahit hambali ako no, nakaisa dahil sa sorry kay hambali nag-lose hope nagit siya kuno nga maupod pa nila si Vong Navarro. Si Vong. Tigin comfort man siya dahil ni Vice ganda hambali mo ginaiya kay hambali suno si iya may tion sa kabuhi isang tawo nga nagaabot gid nga nagakaubusan paglaom. Ilabi na sa mga kaangay nga problema. Ano daw ka energetic man siya? Why ka kita pa? Wala pa ako kita. Kaya wala ko TV mo. Akayo ta, why mo ko kalantaw kay wala ko TV. Oo. Tali, to Aksyon Dorel man? May TV ka man? Tali si Aksyon Dorel, tali, ang TV atong 55 inch no? Pahulam-hulam, itong manhulam-hulam. One week si mo. Amo na. Ay, ato na to yung balay sa North Cotabato. Si Nani Gina to yung katanaw ya. Ay, pahulam-hulam, si Aksyon Dorel na niya. Sige lang. Makabakal na TV, hindi siya magpalantaon. Sila pertahan. Balita sa sports, bintana lang ng kwanda. Jealousy sa mga kahoy. May kahoy. May kahoy. Damo sa lang taon namon TV nga kami mo tapos kung daw kontra mo. Ginasirhan nila mo na. Yawa ka pangita sa buho kundi. Dalok ay. Balita sa sports. Si LeBron James ang lamang ikaduha nga players sa kasaysayan sa NBA nga makascore sa masobra 38,000 nga career points ang Domingo apang ang team nga Los Angeles Lakers na pierde sila ka sa tatlong sunod-sunod nga kaperdihan batok sa Philadelphia 76ers sa score nga 113-112. Si James karon ay ikaduha nga players sunod kay Kareem Abdul-Jabbar nga may record nga 38,387 ka puntos sa all-time career scoring list sang NBA kay ginapaabot pa nga malampasan pa ini ni LeBron James sa masunod nga mga semana. Si James ay may 35 puntos na 10 ka assist kag 8 ka rebounds para sa Lakers kag nalampasan ang 38,000 nga marka sa first quarter kang achievement ang ginakilala sang mga tumalanaw kag mga players. Ang aton balita espesyal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, sino ito namang ikot nila namin? Renato Sapio. Okay. Ma'am Vanessa May, wala naman sa party bus, Aksyon Eden. Yes, may send sa ganito pictures ng party bus. Ay, very big, no? Very, very big. May ba? Abi ko ni Philippines, sila kay Philips, gila yung nakapangalan. Tawag ito ba si Jade Bay kung kung pwede man sila ka party bus. I-suggest na ko ron, or amo na na inegosyo mo, Action Boy. Party bus? Oo, palihog na to kay Ma'am Van, iba si Barato, to balang basaw. Padala ka to kwarta kay dito ni Ma'am Van, baklon, piloon niya lang. Sige, padala ya de. Gabi na. Bongga. Richelle Aguarense. Good morning, Action Pretty Eden. Wala ka partner, ha? Wala na sa nagwala sa kadali. Na timing Kasi namin niya sa mas wedding. Wala ka partner. Gina, to yung wala nagwa ako. Ikaw yung wala yan. Doon gina-kwan mo yung wala. Doon gina-emphasize yung wala yan. Abi kong napamangkot ni Richelle sa mas wedding. Doon gina-emphasize yung wala yan. Kasabad. Russell Gomez. Melvin Peñafiel. Raul Salibio. Good morning. Kay classmate ko, di Sandra Bullyor Magallanes. Yes.
Sakay Dennis Richard Timor Roma Press. Good morning dira gyapon sa imo. Nag-champion na ba ang isiyang isda? Sa ano na? Basta daw may ara na daw competition sa mga isda-isda. Naguro, ang isda, di ba nga nabunggo? Ito may nabuklan, di ba? Nagdaog to. Ako na. Mga bukit lang. Mga buklan man. Ako ding bukol. Wala makita, At si sino to? Suhon? Sino to man? San Goku, matutawag ito? Nakabunggo. Di, anong nabungguan niya? Sa isda? Barko? Sa Koryo. Abi ko barko. Ba, siguro, ito nawawala ang bukol sa isda, yaho? Ayun. Nante. Gusto mo mo kanina isda certificate of appreciation do champion is champion. Ang ilang trophy nabuklan man. Duko mo na ang trophy nila do ano pa nang isda gani ng salimbubog. Hindi. Hindi na salimbubog. Salimbubog. Lain magini mo yan. Bunga. Da salimbubog na ko eh. Sige congrats gida kay. Tayo lang, dako group premium ay. Basta mo itong ipobre frame sa aton. Hindi ang premium ito ipopirat. Ipopirato sa. Kasi premium, lagi po frame sa aton. Feeling ko man. Hindi na itong frame mo, wala mong ipakita. Ay, naku, ato bi. Wow. Simple lang yun. Ato pala. Imo na wala mo dala. Ano naman. Sige. Dra kay Stella Maricelis Chuatico, good morning man dira sa imo, no? Yes. Kag sa kay Teresa Linakaya o kag paring Gilbert Kaya. Good morning man. Kag mga ka-aksyon sa mga nagtanaw da bala subong, invite niyo ng friends niyo magtanaw pag subo, especially balita special na kay baloon ta mga Chinese New Year traditions. Kay manog ya Chinese New Year or Lunar New Year, Lunar Year. Sa na to sa 22. 22. Standby na sa aton balita special. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:40. Balita Espesyal! Good morning, good morning, good morning, good morning, Action Boy! Yes, good morning, Action Eden, and happy Tuesday! Tuesday, choose to be happy. Choose to be day. Choose to be day. It's Tuesday and choose to be happy. Yes, oo. Dapat positive vibes na kita mga ka-aksyon. Yes. In spite of the scheduled increase sa oil price today. Ay, oo, gali. Oy, gamay malang mga 30 to 50 centimos lang doon. Hindi nyo lang pagkulpihab lang may tag 6 pesos. Kung gusto nyo gulpihon sa panubo. Mga big time rollback. True. Pero sa sigit sa gunson, tabala pagtaas, Action Boy, sang krodo, bala, sang gatong. Hambali, Sir Fred, gulpihan yun na lang, bala, shin, kaya para mas manamian ang tao, nga, decrease na lang, hindi ba, grabe, ito ang sakaay, sang nagligad nga tuig. Pero may na lang yung gasaka Action Boy, no? Ano yung kakatabo sa Pilipinas? Hindi mo na Pilipinas, apektado ta na sa mga katabo sa ibang mga pungso ang kalibutan. Pareho na sa aton, pag sinakay sa presyon, ito isa na sa rason na ang away sang Russia kag Ukraine. Yes, wala kang katapusan. 11 months na. Atong pagpanubo-nubo to, atong nagduta ang demand tungod nga nag-close ang border lang China. Dutay ang ilang gihos ang tao, so dutay ila demand sa oil, so nagnubo ang kwan. Balok naman sa law of supply and demand bala. Yes. Kaysa ang una, wala laging sunod na sa una si Presidente Irap mo. Kaya ginaparipili na sa unang law of supply and demand. I-kwanta na, i-amend na ang law of supply and demand. Tiwa nila ginamend ang law of supply and demand mo. True. Kundi, hindi gina mano yung mo yan. Paano naman? Hindi gina pala. Di ba si malay mo yan, may pamagi siya, Bi? Sino bang gumawa yan ng law of supply and demand? I-repeal nga yan? Ay, kung ano guro ay, yan talakayan guro, hasta subungin na talakay guro ay. Sige. Oy, kay classmate ko da, Ronnie Bagona Valyar, Engineer Valyar, good morning. Engineer Valyar niyo?
Maninoy. Maninoy, good morning. Kimigin basa pa ano itong presko na. Anyways, kay Maninoy man, Attorney Alvin. Alvin Gonzaga. Good morning. Hindi na siya sumaka, balik na Ato siya. na balik sa Beijing. Ipasa siya ang link tabala para matanaw siya sa aton ang yung newscast. Ato ba sa Beijing kay sa United Nations na siya mo. Hoy. Do chance ako na hindi makapa. May unite agani ang nations. Oo. Kami pa yan, no? Sige lang Maninoy, mga na yan. Kag sa sa pamilya Hardinico bala. Condolences lang no sa pamilya ni Ma'am Ninfa Hardinico. Principal namon ni sa una sa Ramon Torres Memorial High School pa at that time, subong National High School na. Siya na yung principal namon si Ma'am Ninfa. Nagtaliwan na siya and condolences lang sa pamilya, no? Tito Arana, good morning man. Nakita ko sa Aksyon ni Den, dumduman ko si Kata Inocencio ba? Ha? Dumduman, si Kata ba Inocencio ay kakakilala? Karon pakilala ko. May search ko ba? Si Kata. Ano na sa? Kuan eh ng newscaster man kag kuan eh. Kata. Television producer. Kata Inocencio. Ato. Ano man na pareho kami tsura? Ano man? Ambot ako nung dumduman niya. Ano man dumduman mo paano, Gidby? Char. Sige. Si Jose Froilan, good morning. Alright, Titiretaction boy sa... Nadula yung ako nga kwanaw. Ano naman? Ha? Nadula ko yung wala na Gulpin na gani exit tiga kadula yun wala tayo yung ano. Ay kay Ma'am Gina Sulgon gali sa my Babs Mango Stand. Sa my Valladolid. Hello. Good morning. Salamat sa pagpamati. Jose Froilan mo yung mga agaman. Ano kayo agaw na? Wala na sugpon si Kagawad imong jo kampo kaya ako na lang ako masugpon. Good morning Action Boy and Action Eden. Upod sila sa Boricap Vito dito sa kapihan ni Chona kag sang grupo o kun ara sila sa Barangay Hall. Ay kala. Diba gitu lang gawan? Ang basi ka tunto gini si Action Eden. At least kagawad di ka na ayawan type. Yung ginaulikid guda mo basi pala ayawan sa type. Sa type so balaan mo na ikaw na lang bala. Yes, ako na lang bala. Matik na na. Delete Action Boy sa aton sining mga Chinese New Year traditions. Yes, so actually yung Chinese New Year blang tawag naton. Do hindi na sa actually Chinese New Year kundi Lunar Year. Kaya kung magsasabi ka Chinese New Year, ti Chinese na iya eh. Chinese. Kaya Lunar Year, ang mga Koreans, gaano man na. Ga intraman. Mga celebrate, Taiwanese. I mean. So, Lunar Year na siya. Yes. Pero Amo sa pagkuhan bala ng, ano ganyan, New Moon. New Moon siya, no? Inablang, kita mo ng kuhan, no? Yung sa kalendaryo na. Ang color red nga full. Ang color red nga full, gid bala. Amo sa New Moon. Tara mo, be? January 22, na siya. Birthday mo? Yes, the New Moon. New moon, new birthday. New moon. New ano? New haircut, guro. New haircut mo. Kalorado na ng buhok mo ay. Sige. Basta red. Karon ni kwanta karon ni basta red. Mitingan ta gani karon. Mitingan ta karon. Mura no ang himuon nyo para nga mi ang para dumay something new. Kaladlawan ako. Basta kung anong color sa imo Action Boy, anong color sa imo buhok? Amo man ako no dapat color sa imo kilay. Dapat both of that ga ko inside. So pula-pulahon. Hindi ko na daw si Joker tsura mo na. Hindi Joker, kalayo sa Joker. Gwapo, pulahon ta na yan. Ikaw bala. Isalig kong tanan ko nga, ang tanan ko nga kalalatan, isalig ko si mo. Ang tanan ko nga dignidad. Ano yan ang guano? Kibuto nito sa timing Tuesday, pulaw ng bayo. May rebite. Di ka pala may ikot ako nga dago rin. Mambago si Miss Tuna. Abi, tuboy, gwa na bitar. Ano natabo sa inyo? Kalain ko no. Anyways, the Action Boy kahit nang ginastoryahan tani sa Balita Special, kaya mga Pinoy daan niya. Minsan hindi Chinese ya Celebrate mo na sila mo. Tapos kung wala sila kalabot-labot, ubrahon man nila mga tradisyon sa ilabalay na pasakop hindi mo. Ni Chinese New Year ne. Ang mga Pinoy ka celebrate niya. Ganda pagit na, no? Ang iba niya understood mga Filchinoy, mga muna. Tapos, siyempre understood na celebrate sila. Ikaw yung Fill up ka lang niya. Ano yun, may upod-upod ka ba? Tapos, ang mga Filchinoy, kag mga kuhan niya muna, celebrate sila. Ikaw yung fill up kaya? Fill up. Tapos, ang iba, mala Action Boy, mambal nga.
Ang basa ba na nila, taga, ikaw danay kayo, baka ko to danay hingagaw, tikoy, okay. Oo, kaya namin ko ako Chinese New Year. Chinese New Year, tingnan mo padibinas, ng tikoy na. Tiyan mo yung labot. Anyways. May araman, malod ko na kubana, mabakal isang tikoy lang nga may tikoy, man tangaton niya. Hindi lang Pinoy, may tikoy man mo. May lain nga tikoy sa Pinoy mo. Oh. Tikoy sa kinchik, lain manaya mo. Lain mo nila. Ikaw, yami tra ka. Pintra ka man to, mo nga... Naka-funny, na wala action mo yung gawin sa Pinoy. Ito ka pasakop, yung wala yung action mo. Sa tanan na lang yun yung bagay. Tiya mo na yun. Sa Magdiwali Festival, may intraman to sila. Gani, di ba, no? Magdiwali sa Indian? Oo. Ano naman? Ilang may das lang. Tiyo na action boy, clean up to prepare for the New Year. Gidya. Do Pinoy man ang sige, ano man tradisyon nila na ba? Una-una, maninlo. Antes ng Chinese New Year, tinlo sila balay. Nan. Kaya suno sa election boy, hambalikan niyo, gin pangalanan, gin si Giniana Ong, editor-in-chief sang Mochi Magazine, ang longest running online publication ni siya. Gina-advise niya mag-clean up. Kay leading up to the New Year, you should clean as much as possible to clear out the bad luck and leftover nga mga ill feelings. Ay lang, tiyang kung may ill feelings, turn into yabok. Oo, yabok na sa atin lang, tinluan mo na sa. Tinluan mo. Tinluan mo sa. Nan. Kundi madula to din ang mga sakit buot mo, imo mga kaakig. Oo. Pero mind you, antes so kung 22 sa 21 ka maninlo. Kaya kung sa 22 na kuno action boy, on the day na gid, basi ko mga nagsinulod na ako nung lock, maupod mo silhig pagwa. Grabe no. So pilion mo na kan magpalilo ka, pilion mo. Oo, dito puti ni nga, ang lawa. Dito puti nga subay niya, bilin. Ang bilin tani sa kay. Naring mga pula, pa kondom. Ano mo na? Ang mga brown ni nga mga kayo di, kuha na mo, ng rustic. Mapili mo ya. Pero ari di nakabutang action boy, on the day gid ha, sang 22 gid yan, no wiping, wala panrapo, wala sang panilhig, wala sang showering. Hindi maligo. Hindi maligo. And leave dirty dishes. Hindi paghugasan. Oo. Hindi paghugasan. Ano naman? Doon naka-day off ang mga timbang sa mga Sino ganina? Hambal ni Giniana Ong. Giniana Ong. Ano ni siya sang guess mo to sa... Si Jennifer Ong? Oo. Buta ko na sa ni Jennifer Ong kay... Mangkoton tabi. Mangkoton ko bigyan. Ay, di ba may mga ginpaano man to siya? May ginpalayan mo siya sa mga traditions and beliefs man, di ba la? Di na to ganun, makadto sa Sa Imperial Village. Oh, Imperial Village. Makadto na to sa Imperial Village. Perfect. Ning ko ni Bacolod, jati may Imperial Village sila mo. Kadtuan ta. Kay tanaw na tong imo kapalaran kagkuan. Advices sa imo. Sige. Wala man to bayad. Sige. Bisan may bayad para ka man. Wala ko nadlok Sara, kaya bisan may bayad na. Ang next action boy, decorate to invite good fortune. Kita mo na mga Chinese lantern action boy. Di ba? Usually, bisan niya... Hindi na Christmas lang yan. Oo. So, ilaya na celebrate na siya action boy. Kaya balila, in terms of decoration ko ang everything is red because fire symbolizes new life and prosperity. Kita mo to, no? Chinese, no? Pula. Red, pula gid sila yung action boy. Pula na sila. Bisa sa mga may patay sila, pula na yan. Oo. Kaga ang ginbutang niya di action boy, ang red ko ang ginhalinan sang red, gikan sa legend ko nga beast ang pangalan niya, si Nian. Nian. Kay who appeared on New Year's Eve ko to wreak havoc. People figure out nga Nian was afraid of the color red ko So up to this day, people hang red lanterns, couplets written on red paper, and character Fu, meaning good fortune, ginabutang sa red paper. Kita mo na ang angpao. Angpao. Red action mo, di ba? May Chinese characters. Tapos, usually, kung action boy, ang red gig ko, pati ko mga flowers nila, ang iban, flowers, ang tawag sina kumquat, fruit trees, also symbolic of prosperity. So, after... Tapulanga, pwede na siguro. Tapulanga, pula na mo. Hindi ko kilala. Tapulanga, pula daw ka lapad na siya nga daw pula, nga may yellow. Flower? Oo, tapulanga. Drawing ka ron, be? Tanaw la, pangitada bang tapulanga kaya ako na-search ko sa Google, tapulanga. Oo, tapulanga nga bulak Tapulanga. Tapulanga. Basi tapulanga nang imo
Basta tapungulang mo dapat. Mo niya? Yes, oo. Dugo mamela? Amo nasa? Lain Dugo mo na mamela tawag niya sa una, sa amon, sa elementary kami. Nasa? Hibiscus? Oo, namo na sa. Ate gumamela, gido. May gumamela. At siguro sa English, basta gumamela basta mo, Na. tapulangan. Gumamela. Mo na siya gali. Kito iba, pink, pero may pula na to, no? So, after mo kuno action boy, paninlo, kung 21, maninlo ka. Manghang. January 21. Oo, manghang ka na dayon. Diretso na dayon decorate. Kaysa 22, ganito, hindi ka na mag-iho. Di na mabakal patas ang amon, kaya hindi man da in-check, ya? Sige lang bala. Wala pa may madula kung ano, tang kwarta lang sa bulsa. Siyempre madula kay, maano kagi dyan, ma-celebrate kagi di action boy. Kag in addition to Chinese New Year, ang iba na action boy, nagabutang man bala sa ano, wala labot sa mga decorations. Kita mo ng, ano natawag nila, sa mirror na bala? Oo, nagdatipulo na nga. Sa kino, ito sa unang mga feng shui, ito lang horror movie. Inang daw may mga, may palibot na daw may red gani na nga. Wala, di ba nila, yun butang ko. What search sabi, feng shui, feng shui mirror. Saan di mo na sa yung plastar? Sa Bagwa. Bagwa. Yes. Sa Pertahan, action boy. Sa Pertahan? Oo. Kaya para do mirroring na kuno sang imo sining mga, sa ilang mga, ano di gani? Mga divinas? Oo na. Oo. So, ang mga divinas da ispiyuhan niya, mapasulod niya. True, correct, action boy. Ito ba ang ano, man na ganit Chinese tradition man na, di ba? Nga sa ang kalanaan nyo dapat may mirror, action boy, kay madubli na kuno ang imong blessings. Ay na? Oo. Kita ko sa balay, may dako yung mirror amo na. Tiga dubli man? Basi ka dubli mo kaon. Medyo ka dubli man, kay ang isa ka manok, pagbalik mo gaduwa na mo. Ba? Oo. Bako bigyan na nga isa nang liog ko doon prito, manok binang isa lang na. Pagbalik ko duwa na. Ba? Oo. Ang samon niya daw kakon niya kay gaduble ang mga kaon. Sa inyo yan pagkaon na gaduble? Gaduble pagkaon. Samon niya ang mga kaon. Kaya nga mo tong akla, may Bluetooth to mo. Ay, oo. Tino ka niyang wala basta may Bluetooth na yung imo nga sa namin ita sa mga rice cooker. Oo. May Bluetooth ang rice cooker mo. Kay pag sunad mo na sa imong rice cooker, tubig lang butang mo. Kaya tinigan sa tupad balay mo masaylo na. May Bluetooth sa mo. Kaya mo tong kala namon. Amo na? Oo. So pinirito sa piyak balay ka saylo da? True. So ginatanaw nyo ginapara kung ano ginaprito naman. Tanaw ko anong ginaprito. Kung paborite mo. I-double ang Bluetooth para tatlo nga. Tingala sila garo. Bakit garo sinuya mo na ito? Kakadula. Do sobra pa sa tinangaban. Ano ba? Isang koreng. Kaya mo na yung Bluetooth, yung sa ilo, yung tinigang sa pagbalay mo na. Feeling ko mangita ta na. Ang next action boy, tradition gid sa mga inchik ang magbisita gid si ila pamilya action boy. So, naturally, one would aim to start each New Year in the company of their loved ones. Like man sa aton, di ba? Ululupod mag-New Year. Pero like sa amon action boy, upod kami hours before medianoche. Pero kay tradisyon man niya sa Pinoy nga dapat ara ka niya sa imo balay. Patak alas 12, dapat ara ka sa inyo ka panimalay. Whether may handa, wala, basta ara ka sa inyo balay. Pero sa ilaya, tililipon sila sa ila nga family house, kidya bala kumbaga. Ila parents house, kidya bala sa ila kidya, ancestral house. Ancestral house. Takay ang iba, syempre, mag-go out na kung may pamilya na. Pero sa Chinese, yung kalabanan, action boy, diraid sila sa ila. Sa kay Angkong. Angkong na. Diraid sila action boy. Sa China, ang Spring Festival comes with a 1-week vacation ko, no? So, kadamo sang mga, nga intra din Chinese Spring Festival anyways. Pero amo na. Ang Leung explains that similar to Thanksgiving and Christmas, action boy, Chinese New Year ko, no, syempre, holiday man for people to get together with families to celebrate the spring and start the new year. Kay Spring Festival man action boy along with Chinese New Year ko na sa ila. Sige. Anyway, amo na. Although nga sang Chinese na, ti ara man daga upod ka celebrate sila. Oo, Maka akong kaon na tikoy, kaon man ta tikoy. Uy. Kaon tikoy. Kung kaon sila sumay. Kaon man ta sumay. Kaon ganis la suman. Siopaw, siomay, suman. Ay, kalan. Kaon gan. Sabi na, kita blend na siya.
Kita mo ang siopaw kung di Chinese. Oo. Ang siomay Chinese. Oo. In trans ang Suman suman. eh. Di kung Parang di di may- daw nagkwansa. Hindi niya magpaperding Pinoy action ball. So, siupay, suman, siumay. Supay man! Siupaw. Siupay, suman, siumay. Siopaw, siomay, suman. That's yung sulitan yung mga ka-action para may Siopaw, lingawan suman, ka mo sa siumay. mga adlaw. Siopaw, siomay, suman. Dali. Hindi, patungang suman. Siopaw, suman, siomay. Ay, kalan. Sige. Mga apat guro ka, kuha na kang mga kasala ka. Mga ka-action, standby na kita sa Aksyon Hotline. Mangingkopon nyo sa Aksyon Marlon Hinovea. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.